Action Art, and of course, sa tanan nato nga tagpalamati, labi na gid sa mga taga-sulat sa Bacolod, maayong aga sa ato. Thank you so much for the time, sir. No, first and foremost, silingkod, this is a good development, although ngati technically speaking, ang ginimo naton ni birang pag-support man sang mando naging papanaog mismo sa Malacanang, no less than the president. Kamo yan lagda man nagperma, ngati mangin optional lang sa outdoor kag open spaces, pero silingkod dapat guro may ara gyapon sang choice ang public ikulano ya para for their own safety bala silingkod, sir. Well, actually, yes, Action Art. No? Actually, the best defense against COVID is always distance. No? That's why kung muna gina-emphasize naton permi ang social distancing, that's why nga ginpakamayo ang aton nga pinalangga nga presidente nga sa open spaces kag outdoors hindi ka na magmask ikaw man lang isa, no? Kag lagi ay man kamo. Yes. So that is the best defense. However, kung ikaw yan nagapili nga kinan sa imo nga pagtanaw, pagpati nga maayo ang mask para sa imo, hindi lang para sa protection mo kundi sa protection sa imo kaingod kag sa mga kasubong naton diri nga taga Bacolod, kag sa isig katawo nimo. Then of course, no one will prevent you from wearing a face mask. No, it is always better to be safe than sorry, so to speak. Action Art. So ang iniyang directive kay because there were laws passed, no. There were memorandums nga palapnag bahin sa pag usar sang face mask. That is why an executive order was issued by the president so that it will give us an option nga kung sa sagwa open space kag ikaw man lang isa nagalakat, then it is optional for you to wear the face mask. Pero ti sa mga school siya, kung mo nga enclose ini, bisan hindi aircon, dapat ya masuksok yapon mga students kag teachers ang face mask. Yes, actually, it is still encouraged or enforced nga sa sulod sang mga crowded places where proximity to other people are a common. Kinahanglan niya ma-face mask again. Because wala kasang distance nga mga protect sa imo. It is distance that protects us. That is the logic behind making the wearing of face mask outside in public and open spaces as optional because you have the space to protect you. Yes. May distansya, Action Art. Yes, and I think isa ni siguro sang maayong indication, sir, nga ang pagbangon naton sa ekonomiya kag ang pagbangon sang tagsa ka mga individual in terms sang epekto sang COVID-19 pandemic do amo na ning sinyales gid nga kabay pa magtayo yon ini para nga ang recovery naton mangin okay na, sir. Yes, Action Art. This is part of what we call now the new normal. We are slowly integrating back sa aton nga kundiin kita sa una without the fear, no. Ang pagkulba man nato ang fear naton bahin sa ginpalapnag sang COVID-19, which was of course the unprecedented pandemic sa bilog ng kalibutan. But let me tell you this, Action Art, the threat is still there, no. It is still not over. Ara pagyapon ang aton nga pagpaandam sa aton mga pumuluyo na wala niya nadula ang pandemic, ang COVID-19, ara man na gyapon, hindi lang kita magkumpiyansa, no? So what we are doing now is of course nga pinapaandaman nato ang aton pumuluyo nga we are still in the middle of the pandemic. The national government has not yet lifted our state of calamity all over the country. So ara patagyapon dira Action Art, but we are easing up on may mga bag-o naman kita nga protocols nga ginapatuman. But it does not mean nga wala na kita dira. And of course, ang gina-encourage na pagid kay siling basi magkumpiyansa na gidang tao since nga pila na lang ka kuano nabili no mga duha ka semana sobra na lang kuana Mascara Festival na sa Bacolod nga daan, sir mo. That is correct. Ang problema tigito una Action Art sa akon lang niya. This is my own opinion. Kabalo ka sa isa ka bagay nga bag-o, sa isa ka bagay nga wala pa naton na agyan. Ang pagkakulba bala sa isa amo na siya ang aton nga nagapanguna gid nga issue sa aton nga tanan. Correct. However, subong nga kabalo na kita magdeal ano nga klase isang bulong, may immunization na kita, may vaccination na kita. We are now better equipped to handle the challenges of the pandemic. But amo na gani hindi kita magkumpiyansa because ang pandemya ara gyapon ang virus ara gyapon.
Except that we are now beginning to understand how to deal with it. That's why nga nag-ease up ang mga restrictions natin. Aha.